ayugin sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. I'm the News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang ubok ang sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika Spore Biotics na. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Mag-klinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbi Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7.
Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 4:38 na sang kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Blessed morning mga ka-K5! Kamusta ang inyong siringa pagbugtaw? Ang baganin nila bangon Iloilo. Bangon ka na da sa hiligdaan mo kung may obligasyon ka subong nga aga. Kung gusto mo mag-simba subong nga first mass. Good morning, good morning! Sa atong siringa mga ka-K5. Nagapamati sa ilatagsa ka mga radyo. Ang ibandara nagapamati via K5 News FM Iloilo application. Ang iba naman via K5 News FM Iloilo 88.7 digital Facebook page. Kamusta ka mo mga ka-K5? Welcome ka mo diri sa aton nga pagpangalagan. Diri sa programa Sunday Morning News. Upod nyo ka K5 Kim Montaño Kaluyo. Dirig lamang sa K5 News FM Iloilo. And of course, mabatian kita mga ka-K5. Halin sa Premier Distrito. Tubtob sa Quinto Distrito sa lilisuan sang inyong mga radyo. Dira sa First District, kamusta mga taga Miag-Aw? Nagapamati via K3 News FM Miag-Aw subong nga aga. Dira kay K5 Kuya AJ. Pulo pa nga pinakamoderano kaulan-ulan pablagya hapon sa inyo nga mga lugar. Teresa syudad nagkulokalma mo. Nagtulo tahaw-tahaw ang ulan. Sa mga taga First District of Iloilo, sa mga taga San Joaquin, Tubungan, Tigbawan, sa mga taga Gimbal, Oton, sa mga taga Igbaras, maayad-ayad gid nga aga. Sa mga taga Segundo Distrito, good morning! Nagapamati via K3 News FM Leganes. Kapod natin dara ka K5 Kuya George. Kamusta drama kasi manwa ka sa may Banuasang Leon. Dara naman sa mga taga-alimod dyan nga nag-himos na padulong sa mga kaumahan. Muna kung malapad ang ilang mga syanda. Kung malapad ang ilang mga kaumahan. Sa mga taga San Miguel, ganing sikat sa San Miguel, mga kandingan nila. Nagahigop sang sabaw, arroz caldo. Dara sa mga taga Pavia, Santa Barbara, Saraga, kaga iban pagid nga mga kabanuhanan sa Segundo Distrito. Good morning! Blessed morning sa inyo tanan. And of course, dara sa 3rd District of Iloilo, sa Tercer Distrito, listening via K3 News FM Kalino. Good morning dara kay Kuya George, kay Kuya Jepo, igaling. May dayan yun niya aga. And of course, atong siring nga mga suki nga tagpalamati.
nga karon na tawag na. May iba na nagaugtas kay may mga tulo ang ilang nga balan. Ang ilang nga mga boarding house. Kasunod ka pantrapo basta magtag-ululan. May kilala ko sinam. Basta magbaskog ang ulan. Kung iban, bisan hindi man na muna tanto kabaskog. Good morning, good morning! Sa mga listeners natin dara sa may banwasang putotan, mga kasimanwa ni Kaki5 Ray SPH Umalay. Aton sa ring nga area manager sa mga taga Mina, Bingawan, Badyangan, Maasin. Sa mga taga Haniway dera, good morning, good morning! And of course, sa 4th District of Iloilo, nagapamati via K5 News FM Pasay City. Dira naman kay K5 Edmar. Edmar Liquinia sa technical side. Or si K5 Von ba? Pasensya ka K5 Von na. Ikaw ang nandyan pero iba ang hanap. Good morning sa mga listeners natin sa Pasay City. Nga hindi maasi-asi, good morning. Sa mga ara subong sa Talipapa, nara sa may manit. Ano pag yaning balaan ko nga barangay dira. Maasin pasi. Kagdara sa may Pasay City Public Market, good morning. Sa mga taga 4th District dira sa Dumangas, Dueñas, Dingle, dira sa Barotac Nuevo, dira sa may Banwasang Banate, sa may Anilaw. Kag-iban pagidra nga kabanuahanan niya malabutan sa aton nga signal. Maayad-ayad man nga aga sa mga taga Quinto Distrito. Sa technical side nato dira sa K5 News FM Sara 88.7. K5 Papa Flo. Dira naman sa aton sa ringa station manager K5 Manilina Baropale. Sir Bulabog Nikki, na Bulabog takabala subong nga aga. Marami sa apelyido ni Sir Bulabog Nikki ba? Sa mga listeners naton diri sa syudad sang Iloilo, listening via 88.7 K5 News FM Iloilo. Sa pitutunan ka mga distrito, dira sa mga taga Harod District, sa mga nagatulotambay na subong sa Haro Plaza, kung may mga pwesto dira sa mga nagabaligya sang ukay-ukay, sa nagabaligya sa mga pagkaon, sa mga utanon, sa mga negosyante dira, good morning. Kabay pa nga mag-umuad ang inyong mga negosyo. Kabay pa nga palayo ka mo sa mga manugutang nga wala nagabayad. May dayad din nga aga. Paraman sa may distrito sang Mandurriao, sa mga taga-airport Mandurriao, sa may Bangga Cabo. Good morning. Dara sa may Tintin Turo-Turo, kay Ma'am Antonina Manaay, kay Sir Ricky Manaay, maid-ayad nga aga. Sa Maragapulo Pangapi dira sang DTX Coffee Mix. Nami gid man pagbugtaw mo, tawag na nakapangapi ka na. Good morning man sa aton nga mga suking nga tagpalamati dira sa may Lapas, kay Mami Immaculate, sa mga call center agents dira, ang mga graveyard shifts, dugay-dugay mga alas 6 parang ila sila nga out. Karon pa mag alas 7 mga Kaki5. Good morning! Bato lang sa pulaw. Tatigat, inom ka man vitamins. Always take good care of your health, gid. Kay bisan ano ka nami ang imo nga trabaho. Kung mabalda lawas mo. Sa ospital mo managyapon kwarta mo. Ay di mo managyapon ma-enjoy. Hagan-hagan sa pag-abuso sa lawas ba? Coming from me ba? And of course, sa aton nga mga suking at tagpalamati sa may city proper, may mga nagapamunit na baladera. Si Sir Hudlo munta na magbugtaw na ni siya. Kasi nocturnal na siya yan. Sa mga listeners natin dira sa may Arevalo, aga pa hunay-hunay sa gansang baybay, aga pa. Aga pulo pa hangin-hangin. Sa may molo naman, kahimos na para magsimba dira sa may Molo Church. Kung magpulo pa nga dira sa may Molo Kapian, good morning!
Sa mga taga Lapuz. And of course, mga kakifay, itamyawon tabidri ang mga nagka-comment sa aton nga Facebook Live. Kung may ipa-shoutout ka mo dra, kung na hidlawan nyo ba, mahidlawan gin. Pwede ka mo diri ka-comment sa aton sa comment section, K5 News FM, Iloilo 88.7 digital nga Facebook page. Good morning, Sir Michael Blaze Salis. Sa mga katapo dra sa Philippine Army. Manindi nagataklad sa kabukiran bisan nga ulan. Happy Sunday everyone. Happy kita ma'am, DTX with tinapay. When I see her, nauso na sa umano nga katawag na. Kita mo ng tinapay nga pandisan, isaw-saw mo sa kape. Ako nga na isang una ang tinapay, kinasaw-saw ko sa juice mo. Kagi ka man nakakipaybaan. Ang juice nga orange. Kung pwede man sa tawag na sa soft drinks ba? Namit man sa burya mo, no? Sir, mula mo Nikki, good morning. Sa mga rasubong sa abroad, mga kaki-5 naton dara, Singapore, sa Hong Kong, dara sa Saudi, nahidlaw naman tanin diri sa Pilipinas. Galing kay siyempre. Wala na lang katuig maumwad na gid na damo na gid na sinuptan nyo. Pero kung kaisa bala no, may ara iban to nga mga OFW nagabaka-baka to obra sa abroad. Tapos ang ila diri nga mga kabataan, ang ila nga pamilya diri nga pinaggusto. Wala sila kabalo sang ginatawag na. So, halos mabuktot na ang likod sang ilang nga mga girikanan didto kuning ilang mata. Mura budlay, no? It's really disheartening. Disheartening. Kung for example, labi, no? Nagpangabudlay ka dito sa abroad. Tapos, pagkapuli mo, wala man sang mga napundar. Nagkalalubong pa ka mo sa utang kay may mga bisyo na mga kabataan mo. Kung ang bana mo, tawag na. May bisyo man. Budlay pa gid na. Ginapadala mo nga kwarta, ginahatag niya pas chick si Bla. Good morning, Ma'am Ninita Del Prado. Para nagapamatigid sa may Sinikwang Lapuz. Ma'am Catalunya Tatski. Taga Kasamata Ahoy. Grabe ba? Kasamata Ahoy. Social sa ngalan sa inyo nga barangay, no? Bali, Sir Michael Blaze Salis, Bisigid Kiyam. Shoutout kay Asawa Rems. Asawa Rems Bentiz, good morning. Ma'am Jessa Abizon. Maayad-ayad yun nga aga. Ate subong tawag na, nagahilapit na lang gid ang eleksyon. Pila na lang gid kaadlaw ang nabilin. Siyam kaadlaw mga ka-K5. Siyam or 8 na lang. Tawag na May 4 na gali subong. And our election is scheduled on May 12, 2025. Pabaskog-baskog na lang ni subong tawag na speaker, libot-libot sa mga kabarangayan kag mga kabanwahanan. Nagrigad yan ay Blaka K5an. Nabla naglagaw kami to sa Sikihor. Abi naman makaluwas na kami sa pagpangampanyahanan. Dito la sa is palang gali gatukar na to. Mamuo kang imo nga katulugon. Hindi ka nakabalik tulog kay kapangampanya na to sa lala sa is palang gatukar na ilang speaker. Ate Subong, kamusta dira ang tagtagana iba? Ang palupadana isang kwarta. Ang palupadana isang istorya. Tamo na bala sa mga magkapamilya nga naga-inaway tungod sa politika. Kay lain ang ginasuportahan sang isa kag isa. Mga ka-K5. Mayara man nga mga mag-abyan. Siyempre supporter to siya sang incumbent. Tapos ang isa naman supporter sang bag-o nga gapadalagan. Inaway sila friendship over tungod sa politika.
Dumdumon nyo after na sang eleksyon. Wala ka nakabalo kung buligan ka ginman na sa ulihin. Magpaka-die hard ka mo da sa politiko. Ambot ko na na makuha nyo da sa ila. Hindi nyo pagtawag na. Hindi nyo pagluhud-luhudan. Hindi nyo paghimuon nga tawag na. Hindi ka mo magkamatay para na sa ila. Think I'll take a walk in the park. Ate, subong no, grabe, bakas na nila pakampanya. Until lang sila sa ilan nalagid kadlaw. Ilang kampanyahan ay sa physical nga campaign. And of course, sa online man mga kakifay. Pero mo na gani, be wise! Kung damo, gani ka mo komentar dito sa Miss Universe Philippines. Kung kabalugay ka mo magpili, damo ka mo tawag na. Damo ka mo chok-chak dara. Para mahambal. Pero kung mag-abot gani sa eleksyon, wala man ka mo sang tawag na. Wala man sang pagkawais sa inyo. Sir Ricky Manay, good morning. Shoutout sa batch 75th. It's a beautiful Sang Mandorial. birds are singing. National High School sa 1975 ikaw. Mandorial National High School nag-celebrate kahapon sang golden anniversary. Hey, it's a beautiful day. Dabla namin man ma'am Sir Ricky gali no. Bulo banding man upod sa mga high school classmates. Kung sang una, chicks ang istoryahan. Subong pila na kabilog apo mo, Meg. Wala mo ay nakamubukay daw. Wala mo ay nakamuputi nga buho. Ate, plaster na mga ka-K5. Kay subong nga aga sa aton sa ring pagpangalagan. Istoryahan nato ng pila ka mga balita, impormasyon. Dari sa aton nga programa. Kag sa aton subong nga headlines. Ito sa may Banuasang Mina. Bawang 500 kilos nga pantat to sa may Mina. Bawa kinawat. Hindi kon sinoto nagbaligya, nabramo to binaligya stindat. Yung muna na say. Base kung wala gin baligya to sa merkado, ti base gin libod. Grabe man ba, it means nga na hatagan gaya sila tiyempo nga magakwat na sa 500 kilos nga na. Ati subog nga ang gulo nga ginatanaw dari sang kapolisan. When I see her, Posible inside job kag iban pagid nga motibo. so beautiful. Probably may service ganun 500 kilos nga pantat. Lokdohon mo na isa-isa na no. Pati pantat wala ka luwas mo. Malpagan hindi ka K5 aron pati pantat wala ka pisik daw. Pati mo na budlay ang iban mala, grabe pa nga budlay mo para sa nga kasapatan mo dara. Tapos ang iban mga kwat lang dara sang hindi ilang. Ang pinangawat lang dara. Nami pa matyagan yung ginapakaon nyo sa pamilya mo halin sa kirawatan. Basi pati ikaw man siguro magkaon na maghirap man chan mo. Magsalalakit man da chan mo. Dapat kabalo ka mo manghiramot. Kabalo ka mo magbaka-baka para sa kagalingon nyo. Hindi nga angin baka-bakahan sang iba. Kawaton nyo lang mga kakifay. Tinami na sa mga kawatan nga ne. Kaubos sila kaon ang bisan isa lang kasako nga pantat mo. Ang gusto nila hilaw daw. Mga wat ka mo 500 kilos nga pantat ha. Ariin nyo hay. Isa-isa ha usap. Do iloy lang nga nagapangakig ba. Kang sa dugang naton nga headlines dati kang Saturday sang Friday. Sang Friday mga KK5 nagpatigayon dira sang Miss Universe Philippines 2025. And ang aton subong ginkoronahan
Bilang pambato naton sa Miss Universe mga ka-K5. It's a beautiful Si Miss Thisa Manalo sang Quezon Province. So, tawag na i-play natin karon na ang iyang full performance o kag pati man sang iban pagid nga mga kandidata na nangin kabahin sang top 6 mga ka-K5. It was a good fight, no? Damo sa mga maayo nga kandidata sa subong nga batch nga mga nagpangibabaw. And very deserving gid ang mga kandidata nga nakasulod sa top 6. Sila man ang mga crowd favorites kag ang sa hot picks bala, no, sa pila ka mga pageant enthusiasts and experts mga ka-K5 included rin si Cebu City, si Muntinlupa, si Sultan Kudarat hindi man magpaulihin, si Siniloan Laguna, kag si Miss Tagig mga ka-K5. Ay mo Ma'am Jonna Saldo, Ma'am Asipolas Nodge, or John Nicky. Pati sinoba lang inyo yagin suportahan kung may sinoba lang ka mo nag-cheer sang Birnes. Okay, sinoba lang kay Quezon Province bala. Okay, Siniloan. Pero ang bagay nila, that's life. Kag that's how competition works. Kung may perdi, may perdi. Kung may daog, may daog. Kag sa dugang naton nga balita, according diri sa Commission on Election, ang mga vote buying reports ang nagasaka samtang nagahilapit ang eleksyon. Di siyempre, gabo-bo gina sila kwarta. Once ka maglapit nga lapit na lang gidang eleksyon. Para siyempre, ang ginatawag balang recall. Recall sang pangalan. Ma'am Delisa Palencia. Kamo na ganay subong ga inaway, subong kay wala madala sa lista. Magilakturan lang ko ning balay ko ni ha. Kaya wala ko rin dala sa listahan ni nila man. Yadi, patutuhan pang maintenance tong 1,000 to. Yadi pa itong pamahaw tong 500 to. Ari kay mabawi kus punta bulpin. Good morning, Ma'am Delisa Palencia from Bacoor, Cavite. Good morning, Sir Raymond Surigang. Inom ka mo drahas ang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Amil Itang Uy. Tuman ni siya sa chia seeds kag di sugarcane extract, which is very good gid sa inyo sa ring lawas. Naga-cleans or nagalimpyo sang inyo sa ring mga higko sa lawas, mga toxin sa lawas. Kung gusto naman sang mas creamy coffee, inom ka mo sang pre-bio coffee. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 5:01 na sang kaagahon. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga programa, narigid lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagunga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay.
2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nagdasal ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magkapadayan sa akin. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayuhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anong magkabudlay wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaghan na ginpangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman ganun. Handa ang palangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-ibong, sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong bahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Nag-umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag utaw, atong lang nga panulumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaon.
Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya, mapinalanggaon gid siya sa iyahang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya, mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya, mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosan na, hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot yun. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, siyang nagpakilala ang pulis sa iya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na eh. Wala na ba? Tabos ako na. Luha ko. Sabi mo yung basko. Ngayon na kadaan. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 18 minutos, makaligad ang alas 5 sang kaagahon. Good morning, Ma'am Chris Colombres Pedroso, kag sa iban pagid nga nagapamati diri sa aton programa. Ma'am Lenny Pedroso da Divas, Ma'am Josephine Florendo Diaz, Sir Raymond Sorigang, kag sa iban pa naton nga mga live viewers sa karon. At this time, ka K5 Ans, ma-check kita sang latest sa lakat sa aton sa ringa panahon with Pag-asa Iloilo. Okay, sa buong daan naga-inulan-ulan. This time, naka-standby sa aton nga linya ang aton weather forecaster from Pag-asa, Engineer John Baron. Engineer Baron, kaupod mo subong sa K5 News FM Iloilo sa programa Sunday Morning News ka K5 Kim Kaluyo. Good morning. Hello ma'am, good morning. Kag sa aton man mga tagpalamati, latest weather update naton May 4, 2025. Based on nga latest nga update, ang low pressure area nga aton nga ginamonitor kay na lang sa alas 3 sang aga, akan sa kalayon 310 kilometers northwest sang Dipolog City, Zamboanga del Norte. Ano buo man ang chance nga mag-develop sa isa ka tropical cyclone. Pero padayon ni no ang iyang westward na movement. Meanwhile, ang easterlies is affecting the rest of the country. For western Visayas, expect po nato no ang magalumon nga kalangitan na may chance sa mga scattered nga mga pagulan. Pangilat kag panag-uugdala ini sang low pressure area, hangin naton diri sa western Visayas. Hina tugtog baganhagan sa direksyon ng Sidlangan, tugtog amiyan na Sidlangan nga unya magadala sang kahanay, tugtog kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 25 to 31 degrees Celsius, ang adlaw magabutlak 5:31 sa aga kung magatunod ini 6:02 karon sa hapon. Forecast nga maximum heat index naton pwede siya maglabot sa 38 degrees Celsius. Natong latest weather update, ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates and as always, stay safe out there. So, Engineer Baron, easterlies ang nag-affect dariya sa aton sa may Western Visayas? Sa subong ma'am, ang nag-affecto di sa aton is ang low pressure area. So, we expect nga mangin maulanon kita, alin pa sa nagliligad nga, ano sir, no? Si Mana, nag-ulan-ulan na dari sa aton. And probably the next following days pagid sir, no? Kay, do you matawag na ang malain nga tiyempo, iban nag-start sa May, Engineer Baron? Well, actually ma'am, sa previous days, ang tuga to sa mga pag-inulan naton is lain to siya yung weather condition. Tuga to siya sa easterly, so more sa mga isolated thunderstorms sa subong for the past few days ning nagtuga no, or actually sang tagapon over the past few days is low pressure area ning ang aton nga weather condition. Sa subong low pressure area ang aton nga weather condition, pero based aton nga weather outlook up until subong malangin, maging magalumon kita ng mga chance kita sa mga scattered rains and thunderstorms. Starting tomorrow, magkatanong improvement ng aton nga weather. So balik naman ta sa aton nga partly cloudy to cloudy skies no. Pero na siya gyapon, may mga chances na siya gyapon sa mga pagulan no, pero more na siya sa mga isolated nga thunderstorms nga usually nagatuhaw man sa hapon or sa gabi. Sige, thank you so much Engineer John Baron. Just one, thank you and good morning. Dapat yan natin si Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. Sir Frank Constantinopla, good morning. Mga ka-K5, sa nagahilapit nung eleksyon, since we only have 8 days left, ang Commission on Elections sa CONCOMELEC, nakitaan nila sang pagtaas sang vote buying reports. Mga ka-K5, samtang nagahilapit ang adlaw mismo sang piniliaya. It's a beautiful According diri kay Commissioner Ernesto Maceda Jr., nga mo ang tagpamuno o con-chair sang Kontrabigay Committee on Kontrabigay. Nga expect nila ang madamo pagid ng mga illegal nga aktibidad nga iga-report. Kag actually madamo na subong sila sa mga nabaton nga mga report
Subong nga ulihi nga simana sang campaign period. According pa diri kay Maceda, nga gina-anticipate nila ang ganing mga vote buying nga magdugang. And actually, subong may mga nabalhag na sila. Like they have a lot of platforms, mga social media platforms nila. Isa rin nagpapadala sa mga mensahe ang mga pumuluyo, ang mga botante. Nariho, nagatawag na, gabaklanay sila di boto. Lain sa unay ang wala sang proof. Pero subong yan. Mapicturan ka lang yan kung ma-videohan, upload sa social media, viral ka na yun. Damo na dayon makabalo mga ka-K5. According pa diri kay Maceda, na duso ya diri sa publiko, nga i-report sa Commission on Elections ang ining pagpamakal-sang boto sa ila sini nga email via committee.contrabigay.comelec.gov.ph o kon sa Facebook page nila mga ka-K5. According pa diri kay Maceda, nga buligan naton ang Commission on Elections nga mangin ila siniya nga body camera. Ang ila nga mangin mata kag dulonggan. Ang god madula ning mga anay sa aton sini nga demokrasiya. Ang ining mga vote buying kag ang pag-abuso sa mga state resources. Usually ang nag-aabuso sa state resources di syempre mga incumbent. Syempre ara sila sa posisyon na mga ka-K5 magamit nila ng mga panig basi kwarta ba kwarta. Ilang nga mga kagamitan dara. Mga facilities mga ka-K5 for their political campaign, which is supposedly bawal o kung ginadumilian mga ka-K5. Sir Bernard Kagod Lastimoso, good morning. According pa diri sa kay Maceda, ang nabaton nilang complaint sa vote buying ang naglabot na sa 309 ba? Na dala di ayan ang kilala mga politiko. And ASR activities. At actually nagligad, no? May mga ginpang dagdagan sang Shukos orders mga ka-K5. Na-included na to ang nagapapili sa pagka-SB member. Dahil sa may manuasang dumanggas. And may nagadugang. Pag nyo nagadugang ba? According diri sa ilang data, ang Calabarzon ang may pinakamadamo nga report. Sa rin 64 dari mga ka-K5 ang nabalhag. Rasundan dari sang Central Luzon na may 54 ka vote buying reports. Sa National Capital Region nga may 52. Mimaropa nga may 20. Kag Bicol Region nga may 20 man mga ka-K5. At according diri kay Maceda, ang majority sang reported nga vote buying acts ang naga-involve no sa pagpanagtag sang cash, kag assorted goods or valuable projects. Iban nga rin, may iban sa sobre, iban pawala, libot-libot, dara panagtag. Ito, syempre, mga taho na nila managtag. Sir Paul Gidoria, good morning Ma'am Kim. Si Ma'am Jenny kag Sir Enrico ang nagkanto diri sa Pasig kagabi. Yes, sir. Para sila kagabi. Si K5 dyan, taga ano lang nasa yan. Ang taga Dueñas, ito paday lang kamo dyan. Bago tanay, ito paday lang kamo diya. Sir Frank Constantinopla, at tawag na maulan-ulan kita gawa sir. Tungkol sa low pressure area na bulubog-nawan aton sa ring bilog ng Espiritu Santo. Teka mo mga ka-K5, may mga nagapamakal na baladara sang boto. Iban ni nagapanghatag sa mga mga kalo, mga t-shirt. Okay, iban pagidara. Let's take the car and go for a ride. And actually according pa diri sa kay it's a beautiful
masada nga ang current subong nga figure is lower kung i-compared sa May 2022 elections. Pero mabalaan pa rin sa mga following days, no? Ang mga subject of complaints ang gina-issuehan sang Shukos orders agod nga makapaathag sila o kung maka-explain sa ilang side mga ka-K5. Based dari sa COMELEC data as of April 30, the Committee on Kontrabigay ang nag-issue sang Shukos order. Batok dari sa 213 tanan ka mga kandidato kag party list groups. Sa nasambit ka numero, 130 dari ang involved sa allegedly vote buying, vote selling, samtang ang iba naman amoning abuse of state resources. Beautiful Sunday. Tambal kanina naton mga ka-K5. Ako naghahatag na sila subong. Hindi man na mahimo nga, hindi nila pagbawion na mas. Last sila mga manggaranon, yun na nga mga figures. Arab lang bisan wala sila sa politiko sang una. Sarangan nila manindugan sang ilang pangabuhi. Mga ka-K5. Good morning, Ma'am Bengbeng Vivienne Pagtulunan. Kag sa iban pagidara sa may Pasig City. Dara sa may Barangay Manit, talipa pa nga. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, hey, hey. Sa dugang, sa kangot nga balita, regarding naman dari sa eleksyon, at sa nagahilapit naman yung pinilian. Tawag na, kinahaylo sa Commission on Elections ang mga senior citizen, mga persons with disabilities, sa PWDs, kag mga nagabusong mga ka-K5. At i-take advantage ang early voting hours sa election day. Temprano para hindi mag-dinaguso o kung tawag na nahuol bala no sa aton sa ring mga needs ang assistance mga ka-K5 sa mga nagabusong, sa mga PWD, sa mga senior citizen naton. Mag-open, magabukas sa mga polling precincts as early as 5 a.m. So, ang priority gid ni, no? Ang mga needs ang assistance. Included na dari ang mga PWDs during sa early voting window mga ka-K5. Kung kinanglan naman sang assistance sang amo nga mga individual, wala gid sila ka request no sa aton sa ring electoral board. Especially to those nga hindi ka balo magbasa, hindi ka balo magsulat or nabudlayan mga ka-K5, o pwede gid dira makapabulig sa ila. Hey, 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 it's a beautiful day. Diri sa iban nga mga areas sa Western Visayas, nag-alabot na ang pila ka mga automated counting machine. It's a beautiful day. Diri sa Iloilo City, doon na kompleto na dagani mo na. Teka mo, may mga initial na bala ka mo nga mga listahan sa inyong butuhon. Mayara ko yung kilala nga antes na siya magkadto sa padulungan niya. Kaya plastar yan na nadaan, kaya lista yan na nadaan niya isa-isa kung sinong butuhon niya. Especially sa senador kay medyo madamo-damo. Mayara man niya nga kung hindi abet ang pareho nga mga nagapadalagan sa pagka-mayor. Ati blangkuhan eh. Debla sa Koragi, Suhuko. It's a beautiful day. We'll drive on and follow the sun, making Sunday. So
Subong mga ka-K5 para mas madasig ang pagpangita nyo sa inyong polling precincts. Pwede na siya ma-access online mga ka-K5. Mayroon kita sa Comlec Precinct Finder para hindi ka na balayawan kapangita sa during tawag na. Kung mabuto ka na sa adlaw mismo sang binutuhay. Hindi na to ako ngalan man. Hindi na ako mabuto man. Ano ko nga kwarto man. Tigin buksan diri sang Comelec ang ila siring online precinct finder for election 2025. My, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. Good morning, Sir Jerlan Sumido. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh, my, it's a beautiful. Importante lang na yung mga ka-K5. Let us be wise. Amo man yung mga nangin topic, no? Pamangkot sa iban yung mga kandidata sa Miss Universe nagliga. Ang baga ni Winwin Marquez. Ang ganda mong lalaki! Kung magpili ikaw, ang character nga dapat mo pangitaon sa isa ka politiko, sa isa ka kandidato, someone who has integrity. Someone nga ginauna ang tawag na ang kinahanglanon sa iban sa mga pumuluyo rather than himself or herself mga ka-K5. Not just the usual politician or usual usual trapo, And by the way, mga ka-K5, tinagdaog sa Miss Universe Philippines 2025 si Miss Quezon Province, si Atiza Manalo, which is a friend man, no? A good friend man ni Alexi Brooks. A grupo gini sila mo ni Baguio last time. Sa ilaman nga batch ani Tara Valencia. This time bala ka-K5 fans pwede ito ma-play. I-play natin ang nangin full performance niya. Actually damo sa mga nangin reaction ng mga pumuluyo, ang mga tumalanaw. Pero at the end of the day, it's the judge's decision, which is final and irrevocable mga ka-K5. Kasi kung kaisa na, binaton, siya nagid na. Pero sa mata sa mga judges, syempre lain ng ilay ang scoring na dance, lain na ilay ang pananaw. Sometimes ang abi nato nga ngayon sa Miss Universe, pananaw nila nga mas mangin maayo ning performance niya kung intrahon to siya sa Miss Supra, sa Miss Cosmo mga ka-K5. And of course, congratulations sila kay Miss Atiza Manalo. At syempre, that's the competition. And si Atiza Manalo, grabe ning iyan nangin journey just to have the crown mga K5. Isang 2018, nag-join man siya sa Binibining Pilipinas. Batch niya sila ni Catriona Gray. Tapos, last year, nag-join man siya. Batch niya sila ni Chelsea Manalo. Nag-join sa Miss Cosmo. Dito sa may pungsod Vietnam mga ka-K5. Pero tawag na paslawan nga makasulod sa top 5 mga ka-K5. And this time, na-clinch siya nagid. Nakuha niya nagid ang corona for Miss Universe Philippines 2025, which is her ultimate dream. Ultimate dream nila sang iyang lola. Actually, natumba pa na siya sa evening gown competition. Ang maragaling lesson sa iyang pagkatumba. Babangon at lalaban. This time, tanawon nato ang nangin full performance ni Miss Atiza Manalo sa Miss Universe Philippines 2025 that made her the queen of the night.
You may pick the last question from the bowl. Yeah. Your question is, they say that a good leader leads by example. Tell us about one event in your life when you led by example and the impact it made. I fell a while ago on stage. And the thing with me is, whenever I fall in life, I always make sure I come back stronger. Last year, I was here on this stage, and for the second time this year, I'm here putting everything on the stage to be Miss Universe Philippines, because this is mine and my grandmother's shared dream, and she passed away early this year. And this is my ode to her. Tinamba na tanaw naton ang nanging performance ni Miss Atiza Manalo. So maybe it's her time magaling iya sa nga destiny nga magdaog subong nga tuig. And of course bilang mga Pilipino syempre suportahan naton siya. Bisan sino man nga kandidata no, suportahan naton once nga ara na sa international stage mga ka K5. Bilang mga babae, we uplift each other, ba? We uplift each other. Blaser Marborca. Congratulations, Miss Quezon Province. Naganing akon ka mo, nadagpa ka mo, at nabangon lang Parehas ang hambal ni Atiza Manalo. If you fall, come back stronger. Kung may mga kapaslawan ka sa kabuhi, kung ginsuya-suyaan ka dan nila, pamatudi sa ilang, you are more, bo, you are more. Sige mga ka-K5, oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 41 minutos, makaligan ang alas 5 sang kaagahon. Stand by, magapanumbalik kita darigin lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Wow!
Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Halilrigya sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon ng estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. Top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making
News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Bango na, kag magkape. Sunday morning, up with Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 49 minutos o 50 minutos. Makaligad ang alas 5 sang kaagahon. Good morning kay Ma'am Aisha Aman, Ma'am Merasol Kiachon Kadigan, Sir Mar Borca, Sir Jerlan Sumido. This time, naka-standby para sa situational report ka K5 Ramelo Rams Pale. Ka K5 Rams, good morning! Good morning, K5 Games, kag sa aton mga tagpalamatida. Kamusta? Maulan-ulan subong? Wala na. Ito nahalin dyan sa Komisyon Sibel, mga 4:30, dagto pa ang matipis nga ulan pag-abot sa may Diversion Road. Dito nagdamol ang oran kag 5 kim. Pero subong ka kay 5 Rams ano subong nagdami naman ang chimputa daw manaya-naya. Pero mas basa-basa subong dalanon naton do kagabi no nagulan-ulan. Danlog daan subong kag 5 kim kag basa. Namara budlay ko nag-motor ka kay 5. Nag-motor magalong gid doble halong. Magdapat yun ang bisan naghalin ka sa balay mo nga wala ulan, balon kag yapon sang raincoat. Okay, balam ko na no balonan da kapag kay games. Ano? May DC kag di trabaho. Wow. Tsakto gyud kay syempre prone sa trangkaso sipon nila Nan. Ate subong ka kay 5 Rams, teka mo sa mga dalanon naton, may mga event pala subong. So para matamat aton mga publiko nga mga salakyan nga matamat gada sulod sa may Iloilo tapos tawhay pa man sa subong kay 5 games kag ang mga autoran naton nga mga tagsusulim ba matamat naman sila lakat-lakat ay way naman ti ulan. Ano gin check ka kay 5 Rams naton nga presyohan ay subong sa produkto? Prutas. Namin na gid man o pares mo sa bulong para mangin healthy kag malayo sa nabatsyag na sa sakit ba. Ano na baba naman na tawag sa inyo. Ano mga gagwa din sa akin ng mga pictures. Sige ka kay 5 Rams, kamusta ang presyohan ay para mabakal to sang prutas karon na. Yari na ang presyo sang prutas sa may Iloilo din market. Pongkan 40 pesos per piece. Small pongkan 3 for 100. Sunskit 35 pesos per piece, 3 for 100. Big apple 35 pesos per piece, 3 for 100. Small apple 10 pesos per piece. Piras 35 pesos per piece, 3 for 100. Mango 130 ang kilo. Grapes nga seedless 250 ang kilo. Muscat 250 ang kilo. Black grapes, 350 ang kilo. Bayabas, 120. Lakatan, 80. Kabugaw, 80. Kamuti, 40 ang kilo. Kag ang guyaban, no, kag 5 kims, 80 kilo per 80 pesos ang kilo kag 5 kim. Tanong paborito mo sa mga panglawag mo kag 5 Rams? Ari ang guyaban, no, kag 5 kims. Wow, kampiyon. When I see ay, di kakauyon sang ano tawag na, sang grapes. Yan ang promise namin yung guyaban naman mo. Mas kuhan mo may balik niyo sa lawas mo, man mo daw may bulong niya at ang guyaban mo. Oo, sa mga diabetic na, tama na gid man, no? Diabetic, kagiban pagidra nga mga nabatyag sa lawas. At pro nga namin man ang grapes, medyo mahal-mahal ang gregorong tagpilagan ka magan ang grapes ka kay 5 Ans. Ang seedless 250. 250 kaki 5 Rams galingin kaki 5 Ans. Ti namin gani mag kaon-kaon sang prutas. Pero subong kaki 5 Rams, subong nga maulano ng tiyempo. Ano ang nanamian mo nga higupon kun tugnaw? DTX Coffee Mix. Wow, kampiyon ba? Kapangapay ka na, how?
Manog pangape pa lang Gabal, nandito na mo? Nanami gid man mga temprano pa lang nagatawag na. Gainga pangapi ka na no. Lain gid ya kung nga pangapi ka aga pa. Pero ka ano no, nagatawag na nagabugtaw lang imo nga lawas mo. Oo, nagabugtaw ang imo nga kaunon ano tawag na kaunoran. Kaunoran. Pero aside sa kape ka kay 5 ans, anong nami naman niya higupon sa sabaw? Siyempre, kung sa sabaw, aros kaldo Aros kaldo sa mga aga. May itlog. Wow, kampiyon. Pwede man, batchoy ba? Batchoy? Batchoy. Lapas batchoy. Ano pag debla sa mga banwa, may mga Kung sa karne, pata. Pata. Oo. Paborito na nakikay 5 Jason Talaron. Kung sa ano naman niya, masama mauso na yung mga kanding nga may count ka ba na kanding 5? Ang account ka ba na sa Rams? Oo, siyempre. Ba? Kanding. Namin na mo na. Ang mga tawag na mga unod-unod pag inabala na. Oo. Ganito na sila. Lord, namin man na mag-count din naguan parisan mo sang puto. Puto. Oh. Ate, sige ka kay 5 Rams. Thank you so much again. Sige, kay 5 games. Rekta dire sa may Iloilo Market. Kapot si kay 5 Karen Badilla. Kagini naman si kay 5 Ramilo Palek para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Nabatian naton si kay 5 Ramelo Rams Palek, ang aton siring driver and mga situational reporters natin. Good morning, good morning. Mga ka-K5, dito sa may Banwasang Mina, mayara dito yung 500 kilos yung pantat kinawat. Kinawan ka kargato mo, no? Sa dugang nga mga detalye kag impormasyon, nari si ka-K5 Aaron Lloyd Balala-Refoyo. Mga ka-K5 sa Banwasang Mina, abaw, ginabanta 500 kilo ang pagkabirugan nga pantat ang wala makapisik sa kamot sa mga kawatan. Wala na makapisik pa mga dalagkuan nga pantat sa kamot sang kawatan matapos sila ang gingkawat sa punungan. Ining natabo sa may barangay Abat, Mina, Iloilo sa isang aga Mayo 2, sandig sa kapulisan. Inside job kagiban pa nga motibo o kon posibilidad ang ginalantaw sa pagpangawat sa ginabantag 500 kilo nga pantat. Sunod kay Police Captain ni Sagani Tabares ang EPE sa Mina Municipal Police Station, hulong doon kung katuan ng lugar, kag isa lang ang entrance sa exit sa punungan. Kag hindi gilayon matultulan kung baguanon lang sa lugar. Ginaplastar nila ang mga witnesses. Agud lang tawon kung ang ilang nga nakita kaganduha ka mga person of interest sa magpareho. Sandig sa investigasyon, nagagawa nga hindi mga tinaho sa lugar ang person of interest pero wala nila ginadula ang inside job. May cyclone war nga nakapalibot sa punong kag metro sa ngantad sa Balay Santa Gia kung sa diin mayara 10 kabuho. Pero ang isa diri nga may ginabreed nga dalagkuan nga pantat nga amo ang gingkawat. Posible naman nga nagamit sang net ang mga kawatan kag ginahakwat ang mga pantat. Yara sa ginabanta 250 ang gingkawat nga pantat. Tag 2 ka kilo ang kada isa kag nagabalor sa ginabanta 1 ka 2,000. Posible naman nga nag-agi sa likod sa pantata ng mga suspect. Mga hapon, may person of interest na kami ginalaramon ang witnesses ang amo nga ginagada ng witnesses mo. Kag mga ka-K5 ginpahayag pa sang pulis nga pananglitan nga makompirmar kag makilala ang mga person of interest. Ginahaylo nilang tagiya kasumuman ang mga witness nga pasakaan gid sang kaso ang mga suspect. Balita nagikan sa Banwasang Mina. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Nabatian nato ng report ni K5 Aaron Lloyd Balala-Refoyo. Ate pahakwat sila pati bilog mga pantatan na lang. 500 kilos sa kwat pa nila ba? Dala pa nila ba? Good morning, Ma'am Erlina Telar Magoles. Dara sa
Yabana, Sir Noel Goles, dara sa may Telecom Compound, Barangay Quintin Salas, Distrito Sangharo. Sa Telarma, Goles and Montaño family, suporta gid diri sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Sa mga security guard naton sa mga ospital, good morning, good morning. Ma'am Sinaida Kao Manikan. Magasunod na ang programa Sunday Morning Newscast. Kaupod nyo sa gihapon ka K5 Kim Montaño Caluyo and ka K5 Aaron Lloyd Balala Refoyo. Ang ini nga mga balita kag impormasyon ang ginadulong sa inyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itangoy. Ka K5 Ray SPH Umalay aton area manager nga palangga gid ang Banwasang Putotan. Kagaton station manager ka K5 Enrico Surita Jr. Sa aton nga technical side ka K5 Andre Fred La Pastora. Dara sa Quinta Distrito ka K5 Papa Flo. Sa Pasig City ka K5 Edmar Liquinia. Kag sa mga K3 News FM stations naton. Inisi ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall number 1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upo kag sipon, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya kag virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500, diabetes, arthritis, mag-aayo. BTX 500, ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500, ang aton nga suplemento. DTX
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor. Kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500. Ang health mo, protektado! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 6:04 na sang aga. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Iloilo. Magandang umaga Pilipinas, good morning world. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Mayo 4, tuwig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa Kamaga FM dial. Makitaan kay mabatian makita worldwide. Pinagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita. Ako ang inyo alagad. Ini si K5, Kim Montaño Caluyo. Kagako naman si K5, Aaron Refoyo. Sa headlines, sa gidulong sa inyo sang kaaluan sang D3 Bio. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon. Magtumar na sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itanguy. Sa ilo na kita sa aton headlines. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, Senador Amy Marcos ginsumiter na sa ombudsman ang findings ni sa ginapayag illegal nga pag-aresto kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Balitang lokal. Sa balita lokal, Iloilo Provincial Capital magapatigayon sang search for most outstanding municipal police station sa probinsya sang Iloilo. Bagong OIC Regional Director sa DepEd Region 6, mainit gagin abi-abi. Balitang Regional.
Sa balita regional, Memorandum of Agreement sang Commission on Elections kag Office of the Civil Defense angot sa pagpasiguro sang mataway nga piniliay sa Negros Occidental, pirmado na. Para sa K5 Network News, 3.4 million pesos nga balor sang sabu na kumpiskar sa Sibulan. Balitang National. Sa balita national, Philippine National Police naka-full alert na bangod sa eleksyon. Representative Polong Duterte genreklamo sa pagparakit kag pagpamahog sa isa ka lalaki sa Davao City. Balitang International. Sa balitang international, barko nga magadala sang bulig sa Gaza naigo sang drone sang Israel. Balitang Negosyo. Presyo sang produktong petrolyo may rollback sa masunod nga semana. Balitang Sports. Sa aton balitang sports, Popovich nagbiya na bilang head coach sang Spurs. Balitang Entertainment. At Kisa Manalo, magatiglawa sa Pilipinas sa Miss Universe 2025 matapos gan koronahan bilang Miss Universe Philippines 2025. Balitang Extra Special. Sa aton balita extra special, may isa ka lalaki sa Iran nga sobra-sobra ang paggamit sang illegal nga droga nakaangkon sang drop-dead syndrome o kon pagdunglay sang ulo. Bantayan ang detalye sa mga balita kag impormasyon sa aton sa nga headlines nga ginadulong sa inyo sang kaluman sang DTX 500. Agod mahaganahagan darang inyong hypertension, diabetes kag iban pagid nga sakit. Sa iluhan na naton ang detalye sa mga balita, una kita sa top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, ginsumiter na ni Senador Amy Marcos sa Office of the Ombudsman ang chairman's report sa Senate Committee on Foreign Relations. Iniyang may kaangtanan sa pag-aresto kay Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Nagindala sa The Hague sa pungsod Netherlands bangod sa kaso nga crimes against humanity. Sa sulat sini kay Ombudsman Samuel Martires, gintuad ni Committee Chairperson Amy Marcos nga sa hearing nabuyagyag ang ginhimo sa mga matagas nga opisyal sang gobyerno. Suno sa iya nga ang mga tikang sa mga opisyal sang gobyerno ang mahimo magapangatubang ang mga ini sang kriminal kag administratibo nga kaso. Pila sa mga opisyal nga luyag sang senadora nga imbestigahan sang ombudsman, amo sanday Justice Secretary Jesus Crespin Remulla, Interior Secretary John Vic Remulla, PNP Chief General Romel Francisco Marbil, CIDG Chief General Nicolas Torre III, kag Special Envoy for Transnational Crimes Marcos Lacanilao. Nagapati man ang senadora nga ang ombudsman ang wala sang kahadlok kag wala maninisang ginadampigan kag ila pagakasuhan ang dapat kasuhan. Kon madumduman nga sang Marso 11 sang ginaresto ang anay presidente agod atubangon ang kaso nga crimes against humanity sa International Criminal Court o ICC. Bangod sa madinuguon nga kampanya sini sa illegal nga droga sang panahon sa iya termino. Halin sa top story of the day, sa iluhan naman naton ng ato nagapanguna nga balita lokal. Sa aton balita lokal, magapatigayon sang search for most outstanding municipal police station ang Iloilo Provincial Government. Ini ang paagi sa ginpasar nga Provincial Ordinance number 2025-338.
Ukon, an ordinance establishing the search for the most outstanding city or municipal police stations in the province of Iloilo. Sa ginpatigayon nga 139th regular session sang 14 sangguniang panlalawigan. Ang ordinansa ang gin-author ni 2nd District Senior Board Member June Mondiar. Kagin sponsor ni 4th District Board Member Roland Destura. Kagin co-sponsor ni Vice Governor Christine Tingting Garin. Matakos ini sa performance ng crime prevention, functionality, coordination kag innovation sa public safety operations sa mga polis sa probinsya. Sa idalom sa programa ang magadaog ang makabaton sang substantial support nga 250,000 pesos. 200,000 pesos naman para sa first runner-up, kag 150,000 sa second runners-up, sa Category A sa city and first-class municipalities, kag Category B, second to fourth-class municipalities. Ang pondo ang pagkakuhaon sa implementasyon sa programs kada ka-outline sa city or municipal public order, kagamuman sa Safety and Anti-Drug Abuse Council plans. Ang Iloilo Provincial Government ang nagpain sang 1.5 million pesos kada tuig para sa among nga programa sa idalom sang Peace and Order Program sa opisina ni Governor Arthur Defensor Jr. Ginpatigayon sa National Police Commission o NAPOLCOM Region 6 ang opisyal nga pagbisita sa 2nd Iloilo Police Mobile Force Company sa may barangay Sirudo sa Iloilo hapon sang Mayo 2, 2025. Ang delegasyon ginpangunahan ng Attorney Felix Leo V. Loriega, Police Inspector, kag ni Miss Mary John G. Rodriguez, Law Enforcement Evaluation Officer 3, kag hepe sa monitoring section. Sa nasambit nga aktibidad, ginpahayag kag indiskusyonan ng mga isyu nga may kaangtanan sa operasyon, pagtuman sa mga patakaran, kag paghugot sa performance standard sa mga personahe. Isa man kaimportante nga bahin sang bisita mo ang ginpatigayon nga inspeksyon sa mga armas kag kagamitan nga ginpa-issue sa nasamit nga unit, agad masiguro ang kahandaan kag pagsunod sa mga ginapatuman nga regulasyon. Nahibaluan nga ini nga inisyatibo kabahin sang padayon nga kampanya sa NAPOLCOM sa pagmonitor, pag-evaluate kag pagsuporta sa operasyon, kapasidad kag disiplina sa mga unit sang kapulisan sa rehiyon. Sa piyak nga bahin, mainit ang nangin pagbaton sa bagong officer in charge Regional Director sa Department of Education ng DepEd Region 6 nga si Dr. Crestito Eco. Sinagi sa formal installation nga ginpatigayon sa Iloilo City sang Mayo 2, Biyernes nga adlaw. Angot dari si Director Eco ang nagserbe bilang Assistant Regional Director sang DepEd National Capital Region antes mapilian nga magtalos kay Dr. Ramiro Oitico sa Western Visayas. Dugang parang Anay Schools Division Superintendent Panini sang SDO Balogan City sa Samar. Kaginiman ang tumandok sang Eastern Visayas. Kasama nini kagawad career Executive Presidential Awardee nga testamento sang kaayos riya sa pagserbisyo sa Department of Education. Naibanuan niya si Dr. Oitico ang full-fledged nga Regional Director na sang DepEd Negros Island Region o kon NIR. All set na ang Department of Education ng DepEd Region 6 sa ginapaabot nga palarong pambansa 2025 sa Ilocos Norte nga natalana sa Mayo 24 tubtob Mayo 31. Sa interviews ng K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escoliar Jr., Regional Information Officer sa nasambit kataratapan, ginpayag siningayara sa 965 ang delegasyon sang rehiyon kag ginabugusan sa mga gikan sa Isla Sampanay kag Guimara sa Muman sa Negros Occidental. Sa nasambit nga numero, 605 ang mga atleta, 85 ang coaches, 25 ang assistant coaches, kag 40 ka chaperon. Kag nabilin ang amoang kabahin sa technical working group, amuman sang iban pa nga committee. Tugang pa magabiyahe na ang mga delegado sa katatlo nga simana sang Mayo, kag ginalauman nga mag-ambot sa Ilocos sa mga ini sa Mayo 19. Iniman ang mangin ulihi nga tuig nga mangin kabahin sang Team Western Visayas ang Negros Occidental sa nasambit nga hinampang. Sa dugang balita lokal, dako nga pribilehyo para sa Bacolod Taytong High School Volleyball Team nga makakuha sang dugang nga skill sa pagsambuan nila sang CPU o Central Philippine University Volleyball Team
Sa Pasiklaban nga ganihiwat sa Pasay City Arena kahapon Mayo 3. Suro kay Romel Taniñas, ang coach sang Bacolod Taytong High School volleyball team. Nga pisar na perde sila sang CPU sa score nga 3-2. Habang irakabig Manila nga ila team ang winner bangod college level na ang ila nakasambuha. Bangod sa nga pribilehiyo, ginpayag ni Taniñas nga magaserbe naman nila kon magaserbe ini nga preparasyon para sa panabuton nga palarong pambansa. Sa rin target nila nga makuha ang 3-peat kaya nagalangom sila nga malabot gid nila ang ila nga handom. Yari ang kabahin sang pahayag ni Coach Taniñas. Sa subukan pang kung i-considerar gid daog kami kay para sa kontra kami college kag amon nga team is DepEd, it is 17 under. So dako gid nga privilege kag dako gid nga skills ang nakuha namon para dalon sa palaro. Padayon nga nagakondisyon para sa palaboton nga palarong pambansa ang Bacolod Taytong High School Inc. sa Ilocos Norte sa nga bulan sang Mayo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Brianna Nicola Ang, team captain sa Bacolod Taytong Volleyball Team, ginpayag sini nga nagapadayon sa karon ng ilang nga pagkondisyon sa nagahinapit nga pagsambuha sa patag sa volleyball. Nagalauman si Ang nga magamit sa ilang team ang skills nga ina makuha sa training agod niya makuha ang kadalagan sa palarong pambansa. Sa piyak kabahin, natabo nga volleyball game sa Bacolod Taytong High School kag Central Philippine University sa siyudad Sampasi. Apisar nga napasawan ang grupo ni Ang sa mga friendly game. Iya ini ginakabing nga lesson sa ilang nga grupo agod mag-improve sa ilang nga hampang. Sa score nga 3-2 sa 5 ka sets ang volleyball game sa tunga sang duha ka team nanguna ang Central Philippine University. Samtang nagsaka naman ang numero sa mga registered voters sa kwarto distrito sa probinsya sang Iloilo sandig sa datos nga ginpagwa sang Commission on Elections sa CONCOMELEC. May kaangtanan sa palaabuton nga 2025 midterm elections. Base sa Consolidated Quarterly Progress Report kang QPR sa nasambit nga ahensya, naglabot na sa 266,462 ang na-record nga mga registered voters sa natumod nga distrito. Sa riin mas mataas ini sang 2.02%. Kuri pa ang gid sang nagligad nga eleksyon. Sa nasambit nga numero mayara sang 19,877 nga mga botante ang nagikan sa Banwa sang Anilaw, 23,885 o 23,885 ang naghalin sa Banwa sang Banate, 39,162 o 39,162 naman ang nabalag sa Banwa sang Barotac Nuevo, 28,060 o 28,060 ang nalista nga magaboto sa Dingle, 22,785 kung 22,785 ang na-record sa Banwa sang Duanyasa. Samtang yara naman sa 50,677 kung 50,677 ang numero sa mabotante sa Banwa sang Dumangas ay naglabot sa 23,393 kung 23,393 ang sarang na nga makapili sa Banwa sang San Enrique. Ang syudad naman sang Pasig ang girakabing nga may pinakamadamo nga numero sa mga rehistrado nga botante sa 4th District nga naglabot naman sa 58,623. Kung madumduman nga sang tadaklan nga 2022 national and local elections, nakarecord ang nasambitan nga distrito sang 261,174 ka mga registered voters o kunyara sa 261,174. Nagapabili naman sa ikatatlong nga pwesto ang distrito bilang vote-rich congressional district sa probinsya sang Iloilo. Nahibaloan nga yara sa 1.6 million ang mga registered voters dari sa probinsya nga sarang makapili sa maabot nga eleksyon. Arestado ang top 3 most wanted person sa Western Visayas bangod sa kaso nga frustrated murder. Naaresto ang sospek nga si alias Peter, 61 anyos, mangunguma sa Barangay Pisanan, si Balomantique sa sadtong Mayo 1, 2025. Sunod sa kapulisan nga si Peter ang tumandok sa Barangay Puntol sa nasambit man nga Banwa. Ang warrant of arrest naging issue sa tong Abril 11 nga tuig. Sa diin, nagrekomendar ang korte sa piyansa nga 200,000 pesos.
Naibaluan nga ang operasyon ang ginpatigayon sa Sibalon Municipal Police Station kag suportado sa Antique Provincial Intelligence Unit, Criminal Investigation and Detection Group Antique kag First Antique Provincial Mobile Force Company. Samtang gindayo naman ni Regional Director Police Brigadier General Jack Juan kay Kapulisan tungod sa badinalag-on nga operasyon. Sa dugang balita lokal, nasapuan nga nagautaw-utaw kag buhi ang lalaki sa baybayon sa Barangay Poblacion South, Oton, Iloilo, alas 4 kahapon sang aga Mayo 3. Suno kay Lieutenant Colonel Abner Jordan, ang hepe sang Oton Municipal Police Station, nag-ubra sang floating device gamit ang 3 kakawayan agod nga makalutaw padulong sa gibaras ang lalaki. Nagrabanta 30 anyos ang edad kag nagpahayag sa otoridad nga taga distrito ini sang Molo. Dugang pa hindi may istorya sang maayo ang nasambit niya lalaki kag ginaligar. Kaya ini ang may diferensya sa paminsaron. Niluway naman sa karon ang lalaki matapos gindapatan sang first aid sang Oton Search and Rescue Team o kon OSART. Arestado ang duha ka high-value individual kon HVI matapos makuhaan sa ginabanta 135 gramos nga suspected shabu nga may standard drug price nga 918,000 pesos. Ginkasa ang drug bypass operation alas 3:31 sang hapon, Mayo 2 sa Zone 5, Barangay Sambagharong, Iloilo City. Konsider nadakpan si alias Toto, 17 anyos, kag alias Intong, 19 anyos, lunsay ginakabing SVI, kag mga residente sang Zone 5, Barangay Sambagharo. Ginpangunahan ni Police Captain Ryan Chris Inot, Officer in Charge, kan ni Police Lieutenant Solijan Bandoho, kaupo dahil nga ICPO o kon ICPO CDU operatives, kag RPDU 6 nga ginapangunahan ni Police Captain Gled Soliman, kag ICPS 3 personnel ang nasambit ka operasyon. Nakuha sa duwa ang 4 ka heat cell transparent plastic sachet ang suspected shabu, lakip na ang buy-bus item, 4 ka na time transparent plastic sachet, gamay unod sang suspected shabu, 8,000 pesos ka buy-bus money, o kon 8,000 pesos nga buy-bus money. Sa karon ang mga arestado ang gin-turn over sa Iloilo City Police Station 3 kag mahimo nga magapangutubang sang nagakaigo nga kaso. Kag sa dugang balita lokal, nakumpeskarang masobra 1 milyon ka pesos nga balor sang suspected shabu sa ginkasa nga drug bypass operation sa Barangay Rizal, Palapala 2 City proper. Alas 3:50 kahapon sang kaagahon, Mayo 3. Ang arestado amo sanday alias Mucho, 33 anyos, kag alias Kaloy, 38 anyos, lunsay residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Police Captain Michael Tuburan, ang officer in charge sang Police Station 7, nabaklan ang duha sang 1 ka plastic sachet sang suspected shabu gamit ang 14,500 pesos o kon 4,500 pesos bilang buy-bus money. Na-recover dugang ang 14 pagid ka plastic sang illegal nga droga nga nagabugat sang 155 gramos kag may 1,054,000 pesos nga market value. Nahibaluan nga anay naman na preso si Mucho tungod sa illegal nga droga. Sa karon preso na ang duha ka mga arestado sa Police Station 7. Nakumpiskar ang masobra 300,000 pesos nga balor sa suspected shabu sa gikasa ka drug bypass operation sa Barangay Bulilao, Mandurriao alas 8:30 sang gabi, Mayo 2. Ang arestado mo si alias Rodel, 43 anyos, kag residente sa Barangay Kaingin, La Paz. Sunod kay Police Lieutenant Cosme Floy Marco Jr., ang Deputy Station Commander sa Police Station 10. Nawaklan si Rodel sa 1 ka plastic sachet sang suspected shabu gamit ang 16,000 pesos nga bypass money. Na-recover dugang ang 3 ka plastic sang illegal nga droga nga nagabugat sang 55 gramos kag 374,000 pesos ang market value. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kung ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka ka kaso batok kay Rodel. Samtang naaresto naman sa Oton Police Station ang newly identified high-value individual nga ginkalala kay alias Onyok sa ginkasa nga drug bypass operation alas 5:55 sang kaagahon, Mayo 2. Nakumpeskar sa mga otoridad ang 100 gramos. 1 ka gramos ang suspected shabu nga nagabalor sang kapin 680,000 pesos.
Nahibaloan nga si Elias Onyok, 55 anyos, ang residente sang Santa Cruz, Arevalo. Ang ginpadalom sa surveillance sa sulod sang 2 ka semana antes ginkasa ang operasyon. Yara na sa karon sa kustodiya sang kapulisan ang subject kag magapangatubang ini sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nakumpiskar ang masobra 400,000 pesos ka balor sang suspected Cebu sa mag-live-in partner sa drug bypass operation sa barangay Hanipaan, Ulo, Kabatwan na sa 5:50 sang hapon or kahapon sang kagahon Mayo 3. Ang mga arestado mo si alias Kitkit, 50 anyos, kag alias Nisa, 43 anyos, kag lonsay residente sa nasambit ka lugar. Na-recover sa ilang 60 grams ang suspected Cebu kag 408,000 pesos ang market value. Tatlo na kasimana monitoring sa mga arestado kag sa Banwa sang Haniway. Mina ang ila operasyon kag sa Iloilo City ang ilang nga source. Naibaluan nga si Kitkit ang anay drug surrendery o kon drug surrendery sa tuig 2016. Balitang Regional. Kag sa aton balita regional, MOAS ang Commission on Elections kon COMELEC kag Office of the Civil Defense angot sa pagpasiguro sang matawhay nga piniliay sa Negros Occidental pirmado na. Ka K5 Abigail Fuentes ang K5 News FM Bacolod sa report. Pirmado na ang Memorandum of Agreement o MOA sa Commission on Elections o COMELEC at Office of the Civil Defense o OCD angot sa pagpasiguro sa matawhay kag malinaw nga piniliay sa mga local government units sang Negros Occidental nga apektado sa padayon nga aktibidad sa Bulkan Canlaon. Ginpatigayon nga sabit ng MOA signing pasado alas 12 sang udto kahapon nga adlaw sang Huwebes sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial. Nabinuan nga ang MOA signing ang may tema nga In the Shadow of Canlaon na ensuring safe elections through COMELEC OCD partnership. Nalagip sa mga nagtampong sa MOA signing ang Musanda COMELEC Chairman George Erwin Garcia, Office of the Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, COMELEC NIR Regional Director Attorney Leonel Marco Castellano, OCD NIR Regional Director Donato Sermano III, kag OCD 6 Regional Director Raul Fernandez, kag iban pa. Para sa GTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Abigail Diana Grace Fuentes. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros Island Region. K5 News FM. Para sa K5 Network News, 3.4 million pesos kabalor sang Cebu na kumpiskar sa Sibulan. Si K5 Shara Humilio sa K5 News FM Dumaguete sa Kampiyon nga report. Arestado ang isang lalaki matapos makuhanan ng 3.4 million halaga ng shabu sa isagawang bypass operation sa Proc 5 Barangay Kangmating, Sibulan, Negros Oriental, bandang 1:44 kahapon ng umaga. Kilala ang suspect na si alias Tony, 45 anyos, residente ng Zone 1 Barangay Loog, Dumaguete City, na kilala rin bilang high value individual. Ang mga nasabat na shabu ay tumitimbang ng 500 na gramo at natayang nasa 3,400,000 pesos ang street value. Kasalukuyang nakakulong na ang suspect at nakatakdang sampahan ng kaukulang kaso. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kini si K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Karon sa ilohan naman nato ang detalye sa aton mga balita nasyonal. Balitang National. Sa nagapanguna nga balita nasyonal, umpisa kahapon Mayo 3 tuig 2025, nagsugod na nga mangin full alert status ang Philippine National Police sa PNP bilang preparasyon sa nagahilapit nga eleksyon sa Mayo 12. Suro kay PNP Chief General Romel Marbil, yara na sa ground ang mga kapulisan. Ginmanduan man siri mga kapulisan nga hugton ang pagbantay agud maasiguro ang seguridad
sa ginapaabot nga eleksyon. Nagalabot sa masobra 120,120,000 ka mga polis ang ginassign nga magabantay sa masobra 37,000 o kon 37,000 nga mga voting center sa bugos nga Pilipinas. Nagapanawagan naman si Marbil sa publiko nga magbulig gagon matap na ang sinuman nga may katuyuan nga magtugas sang kinagamo sa piniliay. Isa ka lalaki ang nagpasaka sang reklamo nga physical injuries ka grave threats batok kay Davao City Representative Paulo Polong Duterte sa Department of Justice. Base sa reklamo, ginakusahan si Polong Duterte sa paglapas sa Article 265 kag Article 282 sang Revised Penal Code. Ginpahayag nga natabo ang insidente sa sulod sang isa ka bar sa Davao City sadtong Pebrero 23. Sa ginsumpaan nga salaysay sang tagreklamo, ginpahayag siningay ginapahog siya ni Duterte samtang may ginauyatan niya kutsilyo kag ginasakit siya sa sulod sang duha ka oras sa bar. Ginpahayag nga wala na makapamedikal na lalaki matapos ang insidente bangod sa kahadlok. Sa piyak nga bahin, nagapanawagan ang Bureau of Internal Revenue o kon BIR sa publiko. Ilabi na sa mga retailers o kon nagabaligya sa mga produkto nga vape nga tsekyaron ang ilag nga nabaligya. Ginpahayag mismo sang Commissioner sang BIR nga si Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. ang ila panawagan sa mga negosyante nga tanawon kung lehitimo ang uyat nila o kung ang ilang nga mga ginatanyag nga mga vape products. Nagpahanumdom naman ini nga iparehistro ang ilang mga negosyo sa Department of Trade and Industry o kan DTI agud mangin legal ang ilang pagbaligya. Nagpaandam pa si Commissioner Lumagi Jr. sa publiko nga hindi sila magduwa-duwa nga lagson o kung dakpo na managalapas sa laya. Nagapabilin sa sulod sang Philippine Area of Responsibility o CONPAR ang isa ka low pressure area o kon LPA base sa monitoring sa pag-asa. Nasiplatan nini sa kalayon nga 235 kilometers sa nakatundan sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Ang ini nga LPA ang nagadanas sang magal-umon nga kalangitan nga may kaupod nga pag-ulan, pagdaguob kag pagpangilat sa Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bicol Region, Batangas kag Quezon. Samtang ang easterlies ang padayon nga nagaapekto sa nabilin nga bahin sa pungsod, kabangdanan nga lauman ang maapaang panahon nga may posibilidad sa paglapta-lapta nga pag-ulan o kung pagpanaguob kag pagpanginat na binasa hapon o kung gabi. Ginapanugyan ang mga residente sa mga apektadong lugar nga maghalong sa posibleng flash floods o kung landslides, ilabi na sa mga manubo nga lugar kag nabukid nga bahin. Halin sa Balita National, sa ilohan naman nato ng aton Balita International. Balita International. Sa aton balita sa luwas sang pungsod, ginatudlo nga grupo o kon grupo sang Freedom Flotilla Coalition ang Israel o kon sang Israel nga responsable sa drone attack sa barko sa mga ini nga magadala kon tani sa mga pagkaon sa Gaza. Sunod sa grupo na igo ang sang drone ang ila barko sa international waters nga sakop sang Malta. Nakaangkon sang pagaguba ang ila The Conscience ship. Samtang luwas naman sa katalagman ang mga sakay siya. Wala naman sa na-record ang Maltese government nga napatay bangod lunsay na luwas ang mga sakay siya. Lakip sa mga nakasakay sa nasambitan nga barko sa among ation ang ila aktivista nga si Greta Thunberg. Mayara sang kabugusan nga 12 ka crew kag 30 ka aktivista ang nasakay o kon ang sakay sa nasambitan nga barko. Lano naman sa non-government organization kon NGO nga ipatawag ang ambassador sang Israel agud pa sabton sa paglapas sang international law kag illegal nga pagpamalabag. Natala na nga magsapol si Canadian Prime Minister Mark Carney kay US President Donald Trump. Isa sa maging topiko sa duwa ka opisyal ang taripa nga ginpasaka sa ila mo man ang pagpamahog ni Trump kay himuon nga pang 51 nga estado sang US ang Canada.
Sa palambuto naman nga Mayo 12, natala na nga manumpa ang bago sini nga gabinete. Kadungan man sini, ginimitaran ni Carney Sanday King Charles kay Queen Camilla sa ika-45 anibersaryo sa Parliament sa palaabuton nga Mayo 27. Balitang Negosyo. Sa ato naman balitang negosyo. Ginalauman nga maganubo naman ang presyo sa mga produktong petrolyo sa masunod nga simana matapos ang duwa ka magkasunod nga simana nga nagsaka ang presyo. Suno kay Rodela Romero, Assistant Director sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau. Base sa 4 ka adlaw nga trading sa Mina of Platts, Singapore, may rollback nga ginalauman sa presyo sang langisa. Ang gasolina, ginabanta maganubo sang 25 tubtob 70 sentimos sa kada litro. Samtang ang diesel, ang ginabanta nga maganubo sang 30 tubtob 80 sentimos sa kada litro. Ang kerosene naman, ang ginabanta nga maganubo sang 50 tubtob 70 sentimos sa kada litro. Yari naman ang aton siri nga foreign exchange rate update mga ka-K5. Ang US dollar ang may baylong 55 pesos and 58 centavos. Ang euro ang may baylong 62 pesos and 82 centavos. Ang British pound ang may baylong 73 pesos and 81 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong 65 centavos. Ang Australian dollar ang may baylong 35 pesos and 82 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylong 40 pesos and 22 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylong 42 pesos and 79 centavos. Ang Swiss franc ang may baylong 67 pesos and 25 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong 13 pesos and 5 centavos. Ang Japanese yen ang may baylong 38 centavos. Samtang ang Bahraini dinar ang may baylong 147 pesos and 84 centavos. Ang Bruneian dollar ang may baylong 42 pesos and 79 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylong 7 pesos and 64 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylong 15 pesos and 13 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong 7 pesos and 17 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong 65 centavos. Ang Indonesian rupiah ang may baylong 0.003 centavos. Ang Iranian o ng Israeli shekel ang may baylong 15 pesos and 46 centavos. Ang Japanese yen ang may baylong naman 38 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylong 180 pesos and 65 centavos. Ang Qatari riyal ang may baylong 15 pesos and 27 centavos. Ang Saudi Arabian riyal ang may baylong 14 pesos and 82 centavos. Ang Singapore dollar ang may baylong 42 pesos and 79 centavos. Ang Taiwan New Dollar ang may baylong 1 peso and 80 centavos. Samtang ang Thai Baht naman ang may baylong 1 peso and 67 centavos. Alin sa balita negosyo, sa iluhan naman nato ng ato nagapangunang balitang sports. Balitang sports. Ginanunso sa San Antonio Spurs ang pagbiya sa pwesto sa ilabatikan nga coach nga si Greg Popovich. Sunod sa grupo nga ang 76 anyos nga coach ang mangin president of basketball operations sa Spurs. Kadungan sini, ginanunso sa Spurs ang bago nila nga coach nga si Mitch Johnson. Ginpahayag ni Popovich nga bisan pa palangga sini ang hampang nagdesisyon nini nga manaog sa pwesto. Matandaan nga sa Nobyembre sa nakaligad nga tuig, naka-eksperyensya ini sang mild stroke kay wala na nagbalik sa mga hampang sang Spurs. Ginpasalamatan man sini ang mga players, opisyal kay mga fans sang Spurs sa wala untat nga pagsuporta. Halin sa balita sports, sa iluhan naman nato ng aton balita sa entertainment.
Balita Entertainment. Sa aton balita sa showbiz, mangintiglawas ang Pilipinas si Atisa Manalo sa Quezon Province sa Miss Universe nga pagkahiwaton sa Bangkok, Thailand sa maabot nga Nobyembre 21. Ini matapos ginkoronahan si Atisa bilang Miss Universe Philippines 2025 nga ginhiwat sang Biyernes ang gabi sa Mall of Asia sa Pasay City. Nagpangibabaw si Atisa sa 65 kaiban pa nga kandidata sa nasambit nga Coronation Night. Ginpasa naman ni Miss Universe Philippines 2024 kag Miss Universe Asia nga si Chelsea Manalo ang corona. Samtang nakuha naman ni Winwin Marquez ang Muntinlupa City ang first runner-up. Kag second runner-up naman si Eliana Aduana sang Siniloan, Laguna. Ginkilala naman bilang Miss Supranational Philippines si Katrina Legado sang Taguig. Samtang si Gabriela Carvalho sang Cebu City ang ginkilala bilang Miss Eco International Philippines. Kag si Chelsea Fernandez sang Sultan Kudarat amo ang mangin representante sang Pilipinas sa Miss Cosmo. Halin sa balitang showbiz, sa ilohan naman nato ng aton Balita Extra Special. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Gindocument sang mga doktor sa Asia o Asia Fan University of Medicine sa Iran ang kaso sang 23 anyos nga lalaki nga ang ulo nagdunglay sa 90-degree angle bangod hindi na ini masuportahan sang iyang liog. Ang nasamit nga kondisyon na ginatawag nga cervical kyphosoliosis o cervical kyphosoliosis o CKS nga mas kilala nga tawag nga drop head syndrome. Ang isa ka seryoso nga medical condition nga tugas ang pagluya sang maskulo sa liog kung sariin hindi na sini masuportahan ang pugat sang ulo resulta nga nagadunglay na lamang ini kag hindi na magtadlong. Suno sa mga doktor sa Iran nga ang nasamit nga kondisyon ang masaming resulta sa nakalain-lain nga neuromuscular conditions lakip ng anatomical abnormalities kasubong sa hindi kinaandan nga kandukon sang ulo. Subong man suno sa doktor ang kaso sang 23 anyos ka pasyente ang pagdunglay sang ulo ang resulta sang tinuig nga pag-abuso sa paggamit sang illegal nga droga. Teka K5 ron. Basta yung iba na nagasuyop ta. Sanawan nyo niya. Kabahan na kayo basta Kulbaat ko. Sobra dyan lang kasuyop la. Diyos ko patawara. Magdunglay ka K5 ron. Doon ka kululbaan sa itsura. Paano ka nakagiyo sa mayo pa kung amo na sitwasyon mo no? Maganda ka budlay sa hay. Kaya kaluoy man sa iya. 23 pala siya gadi. Pong iyang liog. Hindi na ka ano. Oo. Hindi nakatungkat. Kita mo ng manok na nga inog ihawon ng ginagulgulan na sa linggo. Oo, ginamo na siya. O, Diyos ko. Kulang na lang gulgulon kay Faymaron. Amo gani. Ang sitwasyon niya. Kaya mo na budlay man kung damo kabilas ang bisyo sa lawas mo. Ang illegal nga droga, amo man na siya sang side effect sa lawas kay Faymaron. Amo man na sa kung gapanagarilyo ka, kung sobrahan ka sa inom ka kay Faymaron. So, it's a lesson learned sa mga sa mga illegal nga droga, darakag sa mga nagabisyo. Kung gusto niyo sang tadlo nga ulo, ano ka kay Faymaron? Hindi. Hindi siyempre hindi magbisyo. Kapag inom lang sang Mighty C. Ang alkaline base nga vitamin C. Siyempre, sarang nakaka 5 kim, nga nagpapabaskog sa nga niya immune system, mga buto-buto, tulaan na. Siyempre, ang nagpapahilway sa aton sa mga posibleng mga balatian, kaki 5 kim. Kag siya hindi gid magluwas nila, magkaon gid sang utan. Laswa, kaki 5 kim. Kaon nga pagkaon niya may more basta sa calcium. Oh. Kay Faymaron, approaching na lang gid ang election. Yes. Kung ka pamangkoton bilang isa ka political science student. Abaw. Ano ba lang mga qualities nga ginapangita mo sa isa ka kandidato or sa dapat nga magpungko sa posisyon? Para sa akin sa K5 Kim, siyempre una dara ang may ideya sa paghimo sa polisiya, hindi bastos, kaga makamasa. Inang padalagan ka on behalf sa populist sa tingog sa masa ka K5 Kim. Kaya siyempre, ang trabaho sa isa ka, for example, diri sa local, example, panaaw gabi anay sa sa barangay. Siyempre, bilang kagawad ka, hindi ka man
kada sesyon na makadto da. Kundi ka kay 5 Kim ti obligado ka ba na sa mga kalabanan na bigyan na paminsar sa nagapapili bilang kagawad. Although nga ti okay makasesyonan sila, okay na. Without thinking, being a kagawad, may ara kag dapat sa kay 5 Kim sang initiative sa imong barangay bisan nga matawhay. Di dapat kabaylohan mo no sang ang pagpili sa imong tao ka kay 5 Kim. Tapos ti ban kasi ring titawhay ng kagawad no. Ti ban gani gina take advantage no ang beauty sang konstitusyon nga able to read and write no ginahatag niya sa nagapapili bilang public official ka kay 5 Kim kag isa pa gid ko kunana ka naman niya sa matag-as naman niya nga level sa ginapapilian siya kay 5 Kim. For example, bilang konsehal ka naman niya, councilor, SB member. So, dapat mga kabalo ka sang paano magpasar sang ordinansa, paano mag-deliver dara ka kay 5 Kim. May idea ka sa paghimo sina. Kaya syempre, ang trabaho mo dara more on legislative function ikaw dara ka kay 5 Kim. Kung mas maayo ka kay 5 Kim, kung may ideya ka abi sa isa ka kaabogado, advantage pagid na. Kung sa mga matag-as naman yung ano ka kay 5 Kim, example, kung hara ka naman niya sa Senado or sa Congress ikaw, mas maayo ka kay 5 Kim, may isa ka ano na no? Isa ka abi ka or master ka abi sa public policy, may background ka sa economics, may master ikaw dara. Kay kita abi sa Pilipinas ano ka kay 5 Kim kulang abi sa mga polisiya nga naga-provide kay 5 Kim gud mangin maugwad kita kay kon pagabot naman sa Senado abi kay 5 Kim kun sa House of Representative mas maayo kung mga abogado kay ina sila may mga ideya sa kung paano mag pasar sa mga lahi or kung diri sa may city or sa mga banwa abi kay 5 Kim no mas maayo nga may ara sa mga background sa paghimo diri sa mga polisiya kag na pinakanami kay 5 Kim ang politiko nga hindi bastos kag nagadigas ng tao sa tao sa nga plataporma nga para sa tao para sa masa kag hindi sa ano na pagpangguba bala kay 5 Kim sang iyang isikatawo. Mas namin nga kay 5 aron no makabati isang kampanya nga gina-promote lang nilang ila kaugalingon and not destructing or destroying their opponent kay 5 Ron de Bla. Yes, kag ti kanabanan naman abi diri sa Pilipinas sa aton kay 5 Kim kay demokrasya kita. Bisan sino man lang abi pwede makapadalagan pero may ara sang tao nga bisan wala sang kaalam tanda sila ka kay 5 Kim wise sila bala no kangay diri ginambal diri ni ano ni mga idea bala no way back sa eskwela actually na discuss ni no si Plato bala ka kay 5 Kim ang philosopher ang iyan nga idea mali Plato gina-argue ni kay 5 Kim nga dapat ang mag-govern no sa isa ka estado among wise ka kay 5 Kim kag hindi ang popular. Karabanan nabi ka kay 5 Kim, daw celebrity politics kita diriya sa aton. Kung sino yang kilala, so didto ta. No, ka kay 5 Kim. Kag kisa ginahambas ang tao nga hindi man kilala, hindi pagboto na. Pero wala na lagi nagaanan siya ang mga tao nga hubin nagapresentar sa ina plataporma. Nabisan ko lang tawon kay 5 Kim pido plarios malang. So dapat ilang tawon nila ang tao nga consistent kay ti may ara gimanabi kay 5 Kim hindi kanya manigar nga may politiko nga ara lang sa umpisa or ara lang sa during sang kampanya ang ilang napakita nga plataporma kag do hindi man mabatsagan kag hindi malabot or hindi wala gahalabot sa tao nga iyang gagin pamisahan during sang kampanya kay 5 Kim. So amo na be wise lang sa aton sa ring nga mga botante kay 5 Ron. Kag hindi magpadala-dala sa kwarta ang kwarta nga na maagi lang sa kamot mo. Di kung mahatag sila ti batunon mo hindi mo lang pagbutuhon kung hindi mo gusto. Yes, amo nang kalabanan kay 5 Kim nga mga mapatian mo kisa sa palibot ti iban ka tao gagadugay naman kay 5 Kim kay ti ara kita abi sa digital age na kay 5 Kim ang tao gasagad ga alam
kabalo na mag-research sa K5 Kim, kay tiban mapatian mga batunon tanan na matag spiyak di matag man di batunon tanan kay hindi man nila kwarta kisa ka K5 nambal nila aton man na tax ginabayad tama na no ti ginakorakot man sa iba niya mga politiko ka K5 Kim. So amo na ti sa palapit na lang ka K5 Kim, pila na lang ka inadlaw ho? 8 na lang, 8 days. Yes, magahusgar ng tao kung sino man ang nagakadapat. Oh, so kung nagboto, ikaw sang sala nga tao just for the sake of kwarta. Nagboto ka sa someone who is not qualified enough, kag may malain nga record, you're part of it kung magdaog siya. Yes, 3 naman katuig ang antos mo ka K5 Kim. Kay ang next election, that would be 2028 naman. Tapos pilion gid ang politiko nga kampanya nga wala nagapanguba sa nga iya isig or ang opponent niya nga ka K5 King ara da ang quality sa nga politiko nga tawgon sila nga makaserbe sa inyo nga wala sa nga pagpamaldog kang hindi ka mo pag-itonton sa uli ka K5 Game. Kag don't be a diehard fan of a politician ka K5 Ron de Black. Yes. Kay tawag na, there is no permanent ally nor enemy sa politiko. O diba si tawag na mangin kaalyado na sila sa uli ka mo sa giyapon sang pamilya mo ga inaway ka mo tungod nga sa nagligan nga election lainay ka mo ka K5 Ron no ginasuportahan. Yes, abagay sa K5 Kim. Tiwais na kabalo yati ang politika ka K5 Kim. Simple na mo. Kisa ga init, kisa ga tugnaw, kisa okay lang. Ti amo na kisa ang politika ka-lead sa pagguba sang relationship, friendship, o kung pamilya mo da abi tungod sa mga amo manani no kati way gani kabalo politiko na nga exist kaya sa K5 Kim. Butang man limitation na. No, kay ti ang mas importante dira kasi wala sila kakilala ganin sa imo. Yes, mo gani ti butangan. Kasi kadto ka sa opisina nila sa uli, di man sino ka? Ay kay exist ka gali. So mo na hindi ibutang kay limitation ang imo nga pagka-die hard fan sa isa ka politiko or supporter kay ti ibutang mo gid nga paminsanon mo gid nga ti ang imong inopdanto sa imong abyan na una po ya kumpara sa pagkilala mo sa pagsuporta mo sa politiko kay ti sa ulihi kung mawad-an ka hindi ka man diri ka ba hulam 5 kagato sa politiko kundi sa abyan mo mangyapon kung may extra sila nga kwarta. Sige, thank you so much mga ka K5. Nabatian ninyo mga balita kag impormasyon diri sa programa Sunday Morning Newscast. Good morning Sir Jesse James Garvillas. Basket aga pa kay basa ang G, mamachoy na lang ta kay hindi ka basket gali, kay basa pang G. Mamachoy na lang kay Selfa Garvillas dira sa may Mansaya Lapu. Sir Ma'am Rique o kon Sir Rique Armentia, good morning Sir Benji Asturias. Ikaw ka kay 5 Ron, may talamyawon ka? Good morning sa ato mga tigparamati dira sa may Barangay Boulevard Molo sa San Juan, sa Barangay San Pedro Molo, sa Kasing-Kasing, sa Barangay Poblacion, sa Barangay Katilingban Molo, no? Sa nagapamati sa aton sa Katilingban Molo, Market Day dira Subong, mayong aga dira sa aton yung mga tigparamati, no? Sa aton yung mga nagapangayaw pa dira, no? Nga mga pinalangka, nga mga vendors dira sa may gikan, no? Sa may First District sa probinsya sa Iloilo, maayad-ayad nga aga kay ninyo mga auntie, mga uncle. Sir Rex Tyco, good morning. Magasunod ng programa Sunday mo ako na ireklamo mo sa K5 with ka K5 Aaron Lloyd Balala Rifoy. Nakaupod natin sa Master Control ka K5 Lawrence Espeja Suliman. Kakako naman ang inyo alagad, inisi ka K5 Kim Montaño Caluyo. Kakako naman si K5 Aaron Refoyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan